Maka-feel good. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Lunes kita, Mayo 23 tuig 2022. Aksyon Hotline. Ikaapat na kita nga Lunes sa karon nga bulan, no? Ikalima kita nga bulan sa tuig 2022. Kumusta kamo masuki namon nga matag palamati hindi lamang sa kahanginan kundi pati na sa online nga nagatabid na karon iyang nga morning. Aksyon Hotline. Huwag ginagakalipat bangod sang summer o kung patigayon na sang transition. Every afternoon huwag ginagakalipat kahapon do ginabuubong ulan. No? Perti ang ulan kahapon diri sa Metro Bacolod. Lakip na ang pila ka mga lugar dira sa Southern Negros Occidental. Aksyon Hotline. Ini isa na ka dapat bantayan sang publiko labi na gid sa mga local disaster risk reduction management offices, no? Kay ang pag-ulan bisan way pa sang mga bagyo or weather disturbance nga nagsulod diri sa pungsod Pilipinas, since nga maulanon ng aton tiyempo medyo halong gid, no? Preparar gid kita kag ulo aligmat gid sa kada tiempo nga mayara sang pagtupa sang ulan. No, kadelikado kun hinali nga mayara sang magtuhaw nga flood, no, inang gulpiada bla nga pagtaas sang tubig baha. Aksyon Hotline. Way sa malain sa nagapreparar, importante nga kuan gid monitor gid kita, no, sa lakat sang panahon. Monitor kita kag sunod sa mga advisory nga ginahimo sang mga authorities agud ibitar sang disgrasya. Aksyon Hotline. Oy, congratulations kag aton gid ginadayaw ang tanan nga mga atleta sa pungsod Pilipinas nga nagpartisipar sa bag-o lang natapos, actually 2021 SEA Games pa siya, since nga ang pandemic wala nga mo ni nag-igo gid, nagligad ti uay madayon, no? So amo palang subong patigayon kag natapos na ang ini nga event sa diin daw ikaapat nga place ang pungsod Pilipinas. Aksyon Hotline. Damo sang mga nagdalaog, no? Congratulations ang bulawan nga medalya nga ilang gindala para sa pungsod Pilipinas. Ginadayaw ginaton ining sakripisyo, no, sa mga atleta. You know, hindi lahog sulod ka sa pagka-atleta mo nga ang training way labot nga rigid ang training nga ginapatigayon. Can you imagine sakripisyo kagidya, no, tudo kay mapalayo ka sa imong pamilya. Ang iban nga mga atleta naton may mga asawa, may mga nobya na mo, tiyang sakripisyo nila kabaylo sina amuning bugal nga mahatag nila para sa pungsod Pilipinas. Like in the case of boxing, actually kung mag-intra kaya sa boxing, sa amateur boxing especially, magrepresentar sa pungsod Pilipinas, hindi gid man ayadako gid ang batunon mo after magdaog ka bisan bulawan pa, no? Lain niya sa mga professional boxing nga may ara guaranteed prize do bulang bla, no, nga kadaog gadra nga pag-inkwentro mo daog gaman or pierde. Dako ang monetary consideration kapin pa kung dito ka sa pungsod Amerika kag sikat ka nga boksidor, pierde kag daog ya $1 million ang ginaistoryahan mo. Aksyon Hotline. Pero ining mga naga-entra nga mga atleta, hindi lang boxing,
basketball kag iban pagid nga sports events, hindi gin man na iya dako ang ilabatunon, no? May mga ihatag man ang mga LGUs nga dira sila nangin tumandok, dira sila naghalin, pero hindi niya amo na kadako katulad sang mga nagaintra na sa professional nga mga arena, no? Especially boxing. So congratulations ha. Diri sa aton sa Negros Occidental, we are very proud nga may ara sang mga bagunhon, no, taga siyudad Sambago nga nagdaog sa sining event. Ang sa boxing gold ang ginhatag sa boksidor gikan sa siyudad Sambago nga si Rugin Ladon. Action Hotline. Si Rugin Ladon, pila naman ka events ang ginintrahan niya ni, pero sa patag sang boxing sa men's flyweight division, nagpanguna ini siya kag nangin gold medalist. Ang isa pagid kabugal sa Negros Occidental amo si Ian Clark Bautista. Actually gapadala kita mensahe, nag-chat kami ni Ian. Umpisa pa kahapon, and then this morning ma-flight na galing sila balik diri sa Pinas, no? Ti amo na nga siling do alang-alang gid ko sa ranay nga magpa-interview da, no? Kay siling ko man kabalo ka ini a single event ang boxing, isa lang siya ka event nga isa lang ka atleta ang kinanglanon mo, pero isa ka bulawan matag daw kung ninali nga mag-successful. Kagang patag sa boxing, why gid yat gani nag-require mo sang height advantage, kay depende na iya sa boksidor sa taktika kag himuon niya nga malutos ang iya kasumpong. Action Hotline. Bisan gani sa professional boxing, kita niyo naman si Manny Pacquiao, ang iba niya maging inkwentro. Doara lang gani sa dulunggan ang height niya kung nubo siya sa kontra niya lutos niya. No? Kag diri lang nakita naton nga sa patag sang boxing dako ang chance naton nga magdaog magkampiyon bisan sa SEA Games, no? Kag bisan sa Olympiada, kita nyo naman, no, sa Olympic may mga boxers nga nangin madinalagon man. Ang Bago City gid, no, Velasco Brothers nagdalagid sa bugal sa patag sa boxing. Action Hotline. So congratulations, and hopefully kung makabalik na diri sila sa Negros Occidental, one of them, si Ian Clark, sa niya no problem siya ra. Makabalik lang ko sa Negros Occidental kay si Bautista, kwan gid siya no? Tumandok sang binalbagan Negros Occidental. Ti I know, nga not only ang province ning guro may ara pag pasidungog sa iya sa kay Bautista Kagladon, ti ang ila mga local government unit sigurado magahatag man isang pasidungog sa sining mga boksidor, no, nga nagdala sang bandera sang pungsod Pilipinas. Action Hotline. Bisan ikaapat lang kita nga lugar, pero at least nagpakita gid, no, umuna ko sa basketball, nagpakitang gilas ang mga atleta sang Pinas. Action Hotline. Aside sa kay Ladon kag subong man kay Bautista, ang isa pagid kataga binalbagan, no, nga si Risa Pasuit, nagdaog man bronze sa boxing women's featherweight, 54 to 57 kilograms. Action Hotline. Congratulations sa inyo. Bugal ang bugalon ang ginikanan sini, no, nga daog ang ila nga bata, no. Amo man si James Palikti, no, taga Bago City man, bronze man siya sa men's lightweight sa 31st Southeast Asian Games. So congratulations sa inyo. Action Hotline. Ang mga sa basketball enthusiast iya, ti ang mga kababainan or women basketball Gilas Pilipinas gold sila ya, pero ang men, mga kalalakihan naton nga mga players sa patag sang basketball, ginkabos ang ila numero, lutos sila sa taga-pungsod Indonesia. Action Hotline. Matapos nga nag-inulan ang tres ang taga-Indonesia, pierdi sila kahapon. Ang apat malang actually ang abansi sa kontra, no? But kabalo ka dati sa game eh. Ang bula bilog, hindi mo masigurado
Kag ang Pilipinas nga sa una do mo ning once nga magambal ka 3 points kundi China ya sa bilog nga Southeast Asia ang do perti mag 3. Diri sa aton amo man ang Korea perti man ni mag 3. Ang Pinas amo man pero kahapon do ka pigaw gid no do ka pigaw gid sang ila sini nga nangin performance sa 3 points. Action Hotline. Galing amo gina no lesson learned ini while nga nagadevelop pagid kita sang dugang nga mga players or atleta sa patag sang basketball. Di may mga FIBA pa. Galing amo na bala kung ang mga Pinoy nga way sang mix nga breed o kung way bala sang rasa nga lakot. Di galing mga tag-as naton diya bundol no luwas abi kon half American, half Filipino na do mga madasig na mga players. Action Hotline. Ang good news, boss, nga daw di ka mo magkalipat, may ara naman sang ipatuman nga pagnubo sa presyo. Unahon na to ang medyo mayo nga balita kay ti ang diesel maganubo buwas nga adlaw. No, Martes kamo ni siya ang suki nga adlaw sang mga dalagko nga mga oil companies diri sa pungsod Pilipinas. Action Hotline. Ang balita nagapakita nga may ara sang pagnubo ang gina-forecast sini nga posible ang krudo maganubo sang 2.60 kada litro amo man sa kerosene no pero ang malain lang kay may ara iya no, sang forecast nga magasaka ang presyo sang gasolina no 4.80 per liter amo ning forecast ti mabalaan ta nagkaron sa kagahon kun pila yang ipatuman di sa aton makon mo 480 galing kay ti ang krudo nga sadto anay ang mga PUJ nagapangilay kay sila nubo ning krudo kaya ni pero sumungo di kakita imo nga nagtaas pa ang presyo sang krudo iya sang sa gasolina. Action Hotline. Ano pagid ang pilan naton ka mga balita, mga kaaksyon nga tutukan karon nga aga. Ari ay i-check ta lang ni karon kay ang balita paplastar ta ini sa kay Gov Lacson. No kay may ara sang kwan May ara sang 4 ka adlaw nga vaccination drive kontra COVID-19 ang probinsya sang Negros Occidental. Ti mayo na kon at least hindi madula ang momentum bala kay actually nadula na gid mo ang momentum sa tao nga magpabakuna because of the alert level status sang Negros kag Bacolod and even the entire country. Ang subong naman nga ginapulo pa minsar taya parti naman sa monkeypox na ano maning mga diseases nga nagasinulod diya sa kalibutan man. Action Hotline. Pagkatapos ang ginatawag nga kampanya against COVID-19 tiyang monkeypox siya ho, may threat or pamahog naman worldwide, no? Nga po posible pwede makasulod sa sining nga mga nasyon sa bilog ng kalibutan, ang monkeypox diri sa Pilipinas, sili sa DOH, at least wala pa sang recorded diri sa aton. Action Hotline. Paki-update man kita karon na sa atong investigation sa kapulisan bla, sa kinaligar hold up to do ito klaro kung nakabalik tong naggambal nga gin hold up na siya sa area sa station number 1 ho. Action Hotline. Inatanan natin tutukan dari sa inyong palatuntunan aksyon na hotline. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero unahon ko lang ini makadali mga kaaksyon ha kay ari na sa aton nga linya no less than the workaholic governor of Negros Occidental. We have Governor Eugenio Bong Lacson kay maki-update kita sa iya no bilang bulig man sa Aksyon Radio sa campaign sang probinsya kon vaccination drive against COVID-19 ang pagambalan. And no less than Governor Lacson ang ari sa aton linya. Gov, how are you? Good morning. Good morning, Action Ars. Tag sa mga suki na nagapamati sa Action Hotline, mayong aga sa inyo tanan. Salamat gid Gov, pero antes kuro kadtuan ang party vaccination drive. Congratulations sa aton nga mga Negrosanon. May 4 gid ka mga buksidor nga nagdala sang bugal. 2 ka gold, 2 ka may ara bronze no nga taga Bago City actually kag binalbaganon niyo nga mga pumuluyo naton Gov nagpartisipar sa SEA Games sa Vietnam.
Yes, congratulations sa ato mga gold winners, no? Si Boxer Ladon kag si Boxer Bautista. Aksionar do ang Negros Occidental really do kilala man kita sa boxing, whether amateur or professional. So it's good that Negrenses were able to contribute to total medal tally recent this Asian. No? So congratulations, and just to inform the public, boxing is one of the priority sports discipline, no, na gina-prioritize ang Avance Negrense program. Napili lang gid naton. We're also including the softball kag chess, no. So we are working on these three sports na it'll makafocus to certain sports and then really produce champions, no, rather than to spread it all over. Like for example, ang basketball, often na sa private sectors, no? Especially mga private schools, no? So give more emphasis on sports, no, that also need government support. Yes. So ining mga nagdalalaog sa boxing, because I know that you are very supportive in terms of sports program. May ara kita na daw himuon na pag-welcome sa ila kag pag abi-abi sila pag-abot diri sa aton sa Negros Occidental in this coming days. First of all, we have to get the schedule of their coming here back to Negros, no. So una tunda, and then maybe we'll have a simple program, no, diri sa aton sa social hall. Of course, I will have to sit down with Vice Governor Jeffrey Ferrer kung paano ma-recognize ng provincial government ang mga senses, no, na nakabulikan, no, sa medal tally sang Pilipinas. Yes. Gov, diri ko sa mas importante so nga kay way labot sa COVID-19 may monkeypox pakitang damantayan, pero in terms of vaccination drive against COVID-19, I understand the province is now planning to conduct a 4-day vaccination drive. Can you tell us ano gini ang mangin sistema kag san o gini, Gov? Okay, this will be headed, of course, by our provincial health office. They will sit with the provincial admin, Attorney Ray Diaz, and discuss mechanics in a 4-day vaccination. We don't have a date, but that will be part of the meeting kung paano ta magsusunod, no? The target here is because already hit 74% of our target. Okay. So, pero ang problema natin. I think we've only hit 56% of the target. Now, all over Negros Occidental, we have this interzonal health zone, no? Line na per district, may ara sila their respective health zone. So, kung diin ang area na medyo nubo ang vaccination, we will ask the health zone of the other districts dito ma-focus buligan naton ang mga low-performing LGUs, no? As far as vaccination is concerned. So that's the idea, and I hope na tapos na election fever, so let's all go back again, no, to health issues, and in this case, vaccination gapon for COVID-19. Yes. Kag ini nga mga banwa, sige man ang aton information and education drive, Govno, especially to those nga daw nagkampante na, daw ay na nag-worry sang COVID-19, nga mo na subong ang ginatagan gid akong atensyon. Yes, no, especially sa media pa lang, we already hear about the Omicron virus, no, variant, line na the same Omicron, pero ga-mutate siya, no, so we are all aware that COVID-19 is still around, no? So we also agree. We can also agree that ang vaccination nakabulig manggidya sa pagpanubo sang aton numero, no? So right now, if you listen to the news sa NCR, do medyo may uptick na, no? But you cannot say na surge kinita. And I always believe naman kung anong katabo dito sa
National Capital Region, gatabo man sa mga different regions or provinces all over the country, no? So as I said earlier, we can agree that vaccination nakabulig man gid sa pagpanubo sa number. So let's continue to push for vaccination para if ever maigo ta, first it will be mild, no? And it will not be as contagious. Yes, Gov. So anyway, hulaton na mo niya kung may aragi man sa mga development kag ang schedule gid sa vaccination drive so that we can help the province to inform the public and to continue them to convince sa ila no nga mag participar sini. Gov, mahulat lang kami especially mga plano mo na ya comes June 30 pag umpisa sina. I know nga may mga priorities ka naman liwat nga i-lay down for the Negrosanon. Yes. Thank you very much, Action Art, because media really is our ang partner namo as far as information is concerned. Aha. And yes, on June 25, which will be my oath taking together with the Vice Gov and the provincial board members, I will spell out what the Negrenses can expect in this second term. Yes, isa na gid lang Gov gali sa pagsulod sang tigululan niya mo maning isa gurong advance na kun kuhaon si imong advisory because dala sang tigululan ang problema sang dengue, leptospirosis, baha do amo na bala Gov ang imo lang guro advisory liwat sa mga Negrosanon. Okay, reminder lang, and it was pointed out to me by Dr. Ernel Tumitong, there is a 3-year cycle, especially sa dengue cases. And right now, amuni naman, we are already on the third 3-year cycle, and we are seeing already a surge in dengue cases. Basic naman this is more of cleaning your surroundings, especially mga stagnant water. Reminder lang na do not allow that within your area. So the precautionary measures are still the same. We just need to remind people that let's be aware also that we have a problem with dengue right now. Sige, on that note, Gov, salamat gid sa time. God bless kag halong gid permi. Thank you very much, Action Art. Action Hotline. Ang gobernador diri sa probinsya sang Negros Occidental. Now partiya sa paghatag pasidungog. I know nga may mga ihatag mo na nga jutay nga pagpasalamat, monetary consideration sining mga nagdala sang dungog sa Pilipinas, bulawan nga medalya sa bago lang nagtakop noong SEA Games. Ti ang mas worry kuya ang party sa kwan sining dengue sa tigululan na dugangan pagid sang pamahog sang leptospirosis, may manipax pa, monkeypox. Ang manipax sa bulsa na iya, Ang monkeypox sa mga pakaisa ko na iya, grabe mo, monkeypox. Kagkalain gilis ang panit mo to, Maigo ko sang monkeypox disease. Do karigma blalang taon, pero sorry sa mga nagkakalaon, pero mo lang dapat talungan na. Action Hotline. Kagiban pagid nga mga priorities and programs under Gov Lacson nga administration, 3 years dugang nga termino para kay Gov Lacson. So bantayan ina ang dugang manitalis na kapagplastar niya kaysa 25 sa Miyerkules may dungan silang nga oath-taking ni Gov o Vice Governor Jeffrey Ferrer. So good luck sa aton tanan, halong gid kag kooperar sa sining 4-day vaccination drive nga ginanantaw sang probinsya. Action Hotline. 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. This Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basuhan nga ng traffic or ng traffic dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw Pabalik diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Good morning dira, mayo lang pag-monitor karon nga aga no sa kay Ana Sinuro. Mayo gid ang iya sining kwan permi. Pag-monitor, salamat gid dira Ana Sinuro ha. Amo man kay Mary Ann Gando, no Mary Ann Gando, morning man kag kay Regino Gutierrez Jr. Thank you gid sa pagtutok every morning. Siling ni Rino Gutierrez Jr. Good morning, Action Art, Nonoy Cafe, San Dionisio. San Dionisio. Di na taman, naglukso. Grade ko 67, wedding anniversary ko no, Riming and Rino Gutierrez Jr. Thank you, Gid, sa imo nga pag-monitor karon nga aga ha. Sige, lang ang pag-kwan dira, no? Kwan gid, pag-monitor every morning kay parang damo pagkikita malabutan namin kung ma-share ninyo kag ma-like parang ang iban nga mga way pa makaibalo no at least may ara sila ideya sa program ta. Thank you gida. Ara man si Jinjo Ricky Randy Kale kali ini Kale Christian Bia Dalisay, si Marilo Barrera kag Christy Bingbing Claridad Tan, JD Garcia, Milili Oligo kag dira sa Bunny Cafe sa Tangub Highway, Lilia Taton gamonitor man, thank you. Jojo Catalunya, JJ Pranada kag si Roberto Algara. Si Nenfak nabasa na nato niya. Ngiban karon naman guro dugaya para maka may tempo man kita nga lawag taniho. Si Ana Marina Patricia naging agaw pa. Action Hotline! Ayos. Sa iluwan ta karon kay actually may ginapakomisyon ko kay Action Alvin kay kagabi may nag-contact diri sa aton no nga may isa ka lugar diri nga may hit and run nga kaso nga diri sa Bacolod na intercept na ang nagabaniyos ang salakyan pero ti way pagkikita detalye ako ano ato kay ang pulis daway pagid subong naka hatag sang any update regarding sining kaso. Ay kabudlay nga basta gaulan-ulan gani tapos kapin pagid kon nagamaniho ka sa lakyan ang akon permi nga reminder hindi gid kamo maghalaka nang magtulutungging kay imo yasang kuano mag-inom ka bala sang makahulubog ng limnon kadto ka sa mga party kay ti subong allowed na kabay under sa alert level 1 like for example diri sa aton sa Bacolod ang mga gatherings mo hindi malikawan sa mga gatherings matungging-tungging gid. Action Hotline! Ti once nga naka may unod na nga hindi mayan ang bagol mo ya ti laban ka gina sa problema no kuning kaso nga ang imo sining conditions lawas bla basikon ang pagbaniho mo sa salakyan mabalyar gina mo kapin pa kun may unod nga agwa di pataranta ang imo nga nga kwan nga ulo ti lain na iya o bisan ang imo pag-estimate sang dalan ti syempre may epekto gid. Action Hotline! Pero pakaroon na nato na no sa aton sini nga mga ka-aksyon ma-shift kita very quickly sa iban pagid naton nga mga talakayan karon nga aga. By the way, June 5 na gid sa palabuton nga Hunyo 5 mo na gini ang pagpatuman sang panibag-o karon nga increase kon sweldo sa mga mamumugon sa pribado nga sektor ang paghambalan sa bilog nga riyon size pending sa sining mga legal remedies kag pila pagid nga mga posible pag-file sang exemption sa pila ka mga negosyante nga mo tuya ang nagaproblema kay ambal nila do hindi ginamon masarangan. Action Hotline! Pero tilang taon ta niya, at the end of the day, masettle ginman ni siya, pero
once nga mag-umpisa na by June 5 ang implementation sa ginatawag na ton panibag-o nga wage order for the region, kabay pa kuntani ha, nga sige-sige ang monitoring kag ang non-compliant nga mga yara sa management side dapat tatagan gid leksyon, no? As much as possible ginakwantagid, gina-intindi tagid ang sitwasyon sa mga negosyante. Ang mga magagmay nga mga negosyante actually allowed ni sila no, nga maka-file sa exemption kung daw hindi gid kaya. No, depende na iya sa authorities kung anong makita nila, kung nakita nila karon nga dapat kaginman nga exempt kay sa tutuod lang ang negosyo ya hindi pa stable subong, no. Ang tutuod ang negosyo subong kwan pagid apektado pagid sa tutuod lang pagkatapos ang eleksyon do isa kasi man kundi nagligad May 9 to. Last week, grabe pa mo. Damo, makita mo pa, pinamakal mo ko tao, hindi amak. Damo pa guro kwarta after May 9. Action Hotline! In fact, damo ka pa sa mabaton nga kwartang kinintuson kag libuhon nga may stapler. Oh. Umpisa sa tong 16 sa Mayo, hasta sa tong nagligad nga weekend. Pero pagkatapos, subong nga sinimana, ni do pulupuraot, nakabalong kati sunod pa naman nga simana ang sweldo. Action Hotline! Amo gina ang problema gid kung pigado ka kagti ang ginasaligan ang source of income mo ang sweldo mo lang. I-check ko man sa DepEd karon na base sa BBB sa udto kung ano ang panugyan ba sa DepEd sa region kabalukat ti ang province last time may ara man niya advisory. Now party sa sining nagailapit o pagpatigayon sa graduation ceremony sa idalom sang DepEd kay tikon alert level 1 na ginatugutan na ginman ang sangtong kampanya gani no pinaggusto gani gasulubra gani ginisipay pa kung pila kalibong nagatipon. Action Hotline! Anay graduation sa kabataan kung may ara man lang sang nagakaigo nga social distancing ang safety measures mapatuman man lang why not abi. Action Hotline! Amon ang pinakamalain gid sa aton nga mga kaaksyon kung in kaso no matabo gid man nga i-allow no isa tong kampanya gani damo-damo nagigakaladto sa mga campaign trail okay man lang daway man subong nag-spike ang COVID-19. Action Hotline! Kabataan na maggraduarya sa graduation ceremony nga mo nang do ka sadya kung ikaw manog moving up kag ikaw iya maggraduar kundi kampiyon giman kung may ara sang face-to-face graduation. Sa college, okay na. Kaya ti under sa CHED. Ang sa elementary, amo pa na, ang update na ton for Bacolod City, kung ano gid ang matabo. Action Hotline! Alas 8:55, ara na si Major Ramil Saruna sa aton nga linya. Kay, maki-update lang ko, kabalo ka, nagligad nga simana, at least, gintutukan ta even last weekend, ang party sining alleged bala, no nga hold up nga natabo sa nasakupan sa station number 1, i-check ko lang kung ano may mga latest coordination na from the victim kay at the end of the day, ang tao mambal tinanutong ginimo sa pulis. Ti paano nakaroon aktuan sa pulis kung mismo ang victim? Daw ay ga-cooperate sa aton mga authorities. Kay in fact, nagligad nga si Mana, si Axon Alvin nagtutok gid sinimo. Nga insidente, nagtutok gid sini nga concern. Galing tiway man niya malabot tong alleged victim no sining pagpang-hold up. Anong latest investigation sining sang aton kapulisan? Online sa hotline. Online sa hotline. We have Major Ramil Saruna sa Station 1 ang commander. Dira Sir Saruna, Major Maingaga sir si Action Art live kita subong sa Action Radio Bacolod. May Action Art no kag sa pagpalamat itong Action Radio. Salamat. Sir, anong latest sinima? Nakabalik sa inyo nakasugilanon ang inyong investigators sa sining alleged victim? Bali, nakatuan na to sa investigador ko sa Webes, kag istorya to ang mga empleyado, pati itong 3 ka tao na hold up sila. Then, sige pa man ang amon investigation. Kay para may balanta kung ano gid ang natabo. Then ang investigator ko subong magbalik naman to sa ilang opisina
para istoryahon liwat ang management. Okay. Pero supposedly kung ikaw victim siya na sir, dapat kuan ka gid no? Dapat magpatigayon kagid sang kuan bala pag-cooperate kag bulig hatang information sa aton authorities to solve the case bala, Major? Yes, amo gitani na no. Amo man lang gipaninguhaan man namon nga taktuan na na lang gid sila permito sa ila opisina para at least ma-resolbar ta gining among insidente kay mabalaan ta gid kung ano gid ang natabo. Kay kabudlay siya nga nag-presume kita on assuming may natabo gid man, paano mo na karon tuod makuan? Paano mo na tuod solve sang aton mga authorities kung ang matabo iya do wa man ga cooperate ang mismo victim, budlay siya na paano masolbar ka authorities na naman? Yes, action art no. Amo na ang budlay kung wala gid sila kooperasyon sa amon. Amo na gin tuyagan ni namon sila nga buligan gid kami kung ano gid ang mga natabo before kag after ang gid aligar nila para at least ma-resolbar na mo ning gin aligar nila nga insidente. But the police is still on top of the situation. Kagwiling ya kung tuod yung mani nga natabo nga ihatagan ni pag-akto, Major. Yes, action art no. Halin pa sang gin-report na nila, gin-investigaran gina namon kag tanan nga mga CCTV sa area, tinguhaan man namon nga makuha kag ingat pangita pagit kami additional witness para makabulig sa amon investigasyon. Pero sir, sa inyo mga nakuha to nga mga ebidensya nagapakita nga indeed no may natabo man nga mo nga allegation? Television CCTV nga nakuha pa lang namon, hindi kay kitaon gid ang actual nga sa ginalagar nga hold up. Din kay nakitaan lang ang pag-abot sang salakyan kag pag-abot sa motor tapos ang ara na sila nakakuha na sila kwarta. Pag sakay nila sa salakyan may nagtao nga nagpalapit sa ang nakita na lang may dala nga bag kag nagsakay sa motor. Dako galing pala mong kutanon kung siya na tani makasaysay ang victim mismo kung ano gid ang ginpanghimo to kag ginambal siya sa victim nga daw ay man puwersa. Yes, actually mo gin investigaran pa gina namon. So ang assurance naton sa mga Bacolod noon sir, bangod dito mga taga Bacolod makot na no ang assurance sa pulis ni because of this incident? Basta may amo nga mga insidente, inimbestigaran gid ni namon sang maitik para may balaan naton kung ano gid ang matuod nga natabo. Kung tuod man paninguhaon gid namon nga madisurbar ni nga insidente sa bulig man sang mga pumuluyo kag sang mga ginaligar biktima kag sa management mismo nila. Kay kung hindi sila mag-cooperar, mabulayan man kami. Amo na kinahanglan gid kooperasyon sa tanan. Yes. Kagti ang budlay siya na iya kay basi ang kwan sa tao siya daw ay gagiyong pulis. Ang tuod siya ang pulis nga paningwa masolve ni pero hindi ini siya mahatagan gid solusyon without the cooperation of mismo sang victim kag cooperation sa public nga pwede makatag additional info. Yes, action art no. Kay bisma sa sensitive na po sa damo man po tao sang ginalagar nila natabo ang insidente. Pero why lagi sila kalupangot din amo na ang amo lang subong ang backtracking sa mga CCTV para makakuha kami mga kopya sa vicinity sang area na natabo ang ginalagar. I see. So anyway, Major, good luck sa inyo. No? Gagabay pa ang cooperation ni mismo sang nangin subject o kung nangin victim. Hopefully, ara, no? Para at least madasig. Kung may ara gid man sang matuon nga hold up, may ara sang solusyon nga mahimo man ang aton mga authorities. Yes, action art. Amo ginaang ginitinguhaan namon para at least mapuligan nga matasolbar. Okay, kalabanan siya ng usual na nga makita sa mga kagba-eksperyensyaan. Once may hold up, yak siya may grapulay, may sakitanay, gani, may tayaay armas, pero duway yan nakita sa sinang incident? Yes, wala good action art.
Pero why kita gambal nga hindi na matuod kay depende na iya kung paano i-justify sa victim kag paano ano ginhimo nga sekreto to sang suspect kon may ara giman. Yes, actually, amo na ginimbestigaran tapagit para at least mabalaan ta kung tuod o hindi ang ilang ginpanghambal. I see. Sige. On that note, Major, salamat sa time ha kag may agaliwat sa imo. Welcome, actually, kay may agam. Action Hotline. Ayos sa kay Jolie Militado Patrimonio, no? Good morning man, Alex Fuentes. Ang ba dumdamo padala ni Alex ba? Rochelle Foligno Susana kag Michelle Sayo Gimeroy. Naara man si Regino, nabasa ko na di kay kay Regino, no? Nag-pop up lang siya eh. Salamat kita. Ang iban karon naman dugay mag-post lang ko for some commercial break. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Monthly. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Ayos mayong agalan dirahon sa kay Alin Louie Himotia sang Kaliling. Basta na pa rin Kaliling. No, kahapon dogagum-guom prambot ko to pa ng ulan paglabay naton sa Kawayan area. Si Joel Mong Guerrero Diaz kag Gina Gonzaga, Nolinda Auditor Lapos kag Yuni Grace Ong, Jacker Wild, Jane Buerom kag Rodora Servidad,
Ems Abuso. Madam, may nga gadra sa imo. Raymark de los Santos, gamonitor man si amigo naton, no, paring Kerubin Valdisimo Mayang. Toto Mayang, Kerubin, good morning. Diding alohamiento kag Julie Militado Patrimonio, morning gid sa inyo. Last and final stretch sa aton pagpangalagad. By the way, nag-inform sa aton si paring Bong Villalobos Gliaraman, nag-inform sa aton si Sir Frank Carbona nga may ara na sila sang inugpadala iga-mail dito iya sa RTWPB. Subong adlaw nila padala tong appeal, no? I-course through sa RTWPB Region 6. Dumduman nyo kundi na-publish na nagligad nga Friday, no? May 20 ang parte bala ni Sakwan sa increase sa sweldo sa mamamumugon sa wage order ni nga bag-o ngang pag-effect niya o kung ang iya sini nga implementation will be on June 5. Mapadala sila subong sulat kag ang ila communication mag-course through sa RTWPB and then siling ni Sir Frank Carbon ipadala pa ni sa nasyonal mo, no? Para dito ni ma-resolve kung bala may mga hearings and all na nga patigayunon. Of course, since nga naprubahan na ni, amo na balantayan ta kung bala by June 5, may mga pag-aktong imuon ang RTWPB sa region, ang sa nasyonal, bala may ang appeal ni pamatian, may mga adjustment or nano, inaway pa na, hindi pa naton mabalana. Action Hotline! So siguro sa nagilapit na lang ni implementation kay June 5 ato siya kung madayon na what will happen next, no? Kay kung ako yung maglantaw pending the appeal sang business, ang matabo siniya kuankin mo. I-pursue gini anay pending upon the appeal of the business sector, no? Butang balon ipatuman giniya ang 55 pesos nga increase per day sa sweldo sa mga mamumugon. Action Hotline! Ang isa gidiri man ang sa kasambahay, no? Kung ano matabo nga monitoring ini sa kasambahay, kay permi lang ay ang kasambahay nito kaluluoy lang bla permi mo. Action Hotline! Ay kung kaisa do hindi kasaw nga mo sa imo dayon karang imo ya palinon di kay na mo ng sitwasyon alas 9:24 na. Online sa hotline. Last and final stretch sa aton pagpangalagad, but we have Congressman Greg Gasataya sang Lone District of Bacolod. Hingagawon ko lang siya kay ma-check ko anay kung ano nang update ang composition actually sang transition team diri sa city kuno ga prepare man sila kag ti ang DILG to nag-coordinate naman sa Congreg no kay ti dapat may ara gin ang DILG man da mo. Pero kung may ngaga sa imo ba, siling ko first inning interview ko after the May 9 election ba? Well, Action Art, may ngaga si mo gani, no? Thank you kid sining opportunity may ngaga kitsa tanan. Sige, so salamat and congratulations sa imo. By the way, kung ano na ang latest, ang composition sang team, no, sang Benitez administration, bali kuan na kung no, sige ng trabaho ni Subong. Well, Action Art matamat na, no? Ang una gito nga step gini mo naton is coordinate kita with the regional director sang DILG. Okay, ang aton it's better that we'll be guided upon accordingly right after naging propose ako ni Mayor-elect Albi na kita ang head sang interim transition team, no? So, nag-coordinate kita with them. I'm just waiting for the final details from the regional directors ng DILG because maging pang commit sa ako na pila ka mga importante mga documents, no, memorandums, guidelines on how we do about with the transition, no. Then ang iban ang composition sini Action Art, I'm just finalizing the details man, no. Do may mga initial na kita na pang-istorya who also signified their intention to be part of the transition team. Although aton mala sinisimple man ni Action Art, no, ang aton nakita nga purpose, ang aton nakita nga tinutuyan objective is to ensure lang na maging smooth and peaceful ang transition from the incumbent administration to the incoming one.
Okay. Do kasimple na lang na. Actually, normal man lang na siya kag amo gimana ang ginahimo sir no every time nga may new administration nga magasulod, ang transition na ginahimo gimana kag may mga well coordinated giman dapat ina no especially pag turnover sa talan nga documents kag kung ano pang kinanglanon. Pero ang sa parts ng city sir, why pagino subong dinamdam kung sino ang ma-coordinate man sa inyo? Wala pa action art, no? Siguro pa na. Well, anyway, we're not pressed against time naman. So, we have ample time naman na pinungkuhan na isinitik. Actually, ako yung on my part, medyo sako-sako kami this week. Because nag-resume na kami today isang session. Although simultaneously, may pila makita ka ginapa-assist sa Bacolod no, nga makabulig man sa aton for this transition. Bali may face-to-face na ning inyo pag-resume sang sesyon? There are those action art nga ma-attend by virtual and there are siguro damo kalabanan sa amon na Rimandaris, Manila today because for the past 1 week medyo damo mga meetings especially sa 19th Congress, ang speakership, ang pila ka mga nitty-gritty nga detalye pagbukas ng 19th Congress amo nang kalabanan siguro ari Madrid. So mo nang most likely damo kining matan guro sang session karon sa Apuan. Gani kagaway labot sina dokita ko sa victory party sang NPC ato ka naka-attend kag upod mong gito ang paabot nga mangin Speaker of the House. Yes, actually ato rin nag-signify sang interest rather nag-signify sang support ang NPC last week no over the weekend sa kay Majority Leader Martin Romualdez nagatag ang NPC sang niya sini full support no siyang maning masunod nga speaker sa Kongreso no. So last Saturday may ara sang gipatigayon nga pagtililipon ng NPC no together sa mga bago na ilihar nga mga members ng NPC nga sa Senado, nga sa House, no, karaman dito si Majority Leader Martin Romualdez, si outgoing Senate President Tito Soto. Aha. Istoryahan talaga na guro dason yung mga plano mo to kag inibla pagtunga sa duha ka distrito sa Bacolod siling ko do basi mataga na giniinsakto nga giya kag katumanan sa sining 19th Congress Kong. Gani action art actually right after the elections May 9 sang gabi isa na sa ako mo na pinakauna gid no naging open up sa ako ni Mayor-elect Albi the first ang redistricting ang second ang transition no ang iban pakit yung mga priority legislative agenda manabi nga amon sining ulubrahon diri sa Congress kag pinamandara sa aton sa Bacolod action art. Sige. Kung di na ako sa vlog si mo da ka balo ko medyo sako ka. Salamat gid Kong. Good morning. Salamat gid action art no sining tinion pagduat nga pangapakita sa aton mga pumuluyo nga padayon na kita mag-abuligay no especially nga masugod man ang pag-convene sa Kongreso bilang National Board of Canvassers. So hopefully by the 27th may proklamasyon nga paghimuon ang Senado kag Kamara sa masunod nga presidente kag vice presidente. Salamat gid, may nga sa tanan-tanan. May nga. Action Hotline. Ate sige ang ballot box o kung ang kuha na to kabay pa maaktuhan na ni kag may maproklamar na no kay para tapos ng istorya bla no para why nagid kwan why nagid magkasigi-sigi na by in preparation sa pag-umpisa na sa next administration comes June 13 on time. Action Hotline. Why naging galing ko tiyempo Si Sir Tommy Jr. Advincula, siling niya sir, pa-announce lang po, may renewal sa papers kami nakita. Ang name si Rosemary Ruben Lopez. No, attention dira basi may nakakilala sa Capitolville Subdivision. Why kuno contact number tong papers mo pero ara sa kay Sir Tommy Jr. Advincula renewal sa papers nakita no name ang ngalan Rose Marie Ruben Lopez no ang imo papers nakita madam kay Rosemary Ruben Lopez sang Capitolville Subdivision basi nayawan sa pangita sang papers niya ara sa kay Sir Tommy
Junior Advincula. Okay? Pwede ka man makapagigangot kadto ka di sa Action Radio kay guide ta kung paano makontak Sir Tami parang at least mauli ni sa imo ang mga dokumento. Action Hotline. Why nagkita time diri sa aton nga pagpangalagad ang ako lang mabilin sa aton nga mga ka-aksyon Dr. Alfred Pure Mangosteen Capsule kung gusto mo iya nga super Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!